Kamusta kamo mga utod kag mga abyanamon nga nagatan-aw sa programa nga ini sang Iglesia ni Cristo. Updan kuntanin ninyo kami sa aton pagtuon sa mga pulong sang Dios sa programa nga ini ang matuod nga pagtuo. Hindi man tanan apang madamo sa mga tawo ang nagatuo nga ang Dios ang nagtugas sang tanan nga butang kag ang mga ini may iya tagsa-tagsa nga katuyuan. Apang sa ibabaw sang tanan nga mga tinugas sang Dios diri sa duta, amo ang tawo. Hindi lamang niya ginhatagan ang tawo sang kabuhi, kundi mangin sang ikasarang nga makahangop kag makapabutyag sang paathag. Gani makita naton nga lain ang tinutuyo sa pagtugas sa tawo kaysa iban pa nga mga tinugas sang Dios diri sa duta, kag mas labi ang kabilidhon sang tawo kumpara sa ila. Gani agud mahibaluan sang tawo kun ano bala ang rason sang iya kinabuhi, importante gid anay nga mahibaluan niya kun ano ang tinutuyo sang aton Ginoong Dios sa pagtuga sa tawo. Importante nga mahangpan anay sang aton mga tumalan-aw suno mismo sa aton Ginoong Dios, ano bala ang kinatuhay sang tawo kaysa iban nga mga gintuga dire sa kalibutan. Dako gid ang kalabawan sang tawo sa iban nga mga gintuga sang Dios, kag amo ina ang ginapamatud-an mismo sang aton Ginoong Dios dire sa Genesis 9:2. Ang kahadlok sa inyo kag ang kagudmat sa inyo mangin sa sapat sang duta, kag sa tagsa kapispis sang kahanginan, sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta, kag sa tanan nga kaisdaan sang dagat, ginatugyan sila sa inyo kamot. Suno sa gingsiling sang aton Ginoong Dios, ang tanan nga gintuga nga kasapatan, pispis, kaisdaan, kag iban pa nga nagasaog sa duta, ginahatag sa idalom sang gahom sang tawo. Kun amo ang iban nga mga gintuga sang Dios diri sa duta, yara sa idalom sang gahom sang tawo, gintugan niya para sa tawo. Ano naman ang kabangdanan kag gintugas sang Dios ang tawo? Ginpaathag mismo sang Biblia ang kabangdanan. Kun nga gintugas sang Dios ang tawo, pamatiin ninyo ang nakasulat diri sa Salmo sa 103:2. Kilalahan ninyo nga ang Ginoo Dios siya. Siya ang naghimo sa aton, kag iya kita. Kita iya katawhan, kag mga karnero sang iya halalban. Alagda ang Ginoo nga may kasadya, magkara sa iya atubangan nga may pag-amba. Mathag nga ginpatod sang Biblia kung ano ang katuyuan sa pagtuga sa tawo. Ang siling, kilalahan ninyo na ang Ginoo Dios siya. Siya ang naghimo sa aton, kag iya kita. Kun amo, kun paano nga ang iban nga mga gintuga, ginpahanungod para sa tawo, ang tawo naman gintugas sang Dios agod ipahanungod mismo sa iya. Paano matuman sang tawo ang iya katungdanan sa Dios? Nakasulat sa Biblia, alagda ang Ginoo na may kasadya. Gani, husto lang nga ang prioridad sang tawo amo ang mag-alagad sa aton Ginoong Dios. Gani, anuman kasako sang tawo sa iya pang adlaw-adlaw nga mga buluhaton, dapat nga unahon niya ang nanghanungod sa pag-alagad sa Dios. Gani malain nga ang tawo wala sing panahon ukon wala siya sang interes sa pag-alagad sa Dios, nga bangod diri ang iya bug-os nga panahon, ginpahanungod na lang sa iban nga butang nga wala sing kaangtangan sa pag-alagad sa Dios. Ang mga kasubong sina nga tawo hindi nila matuman ang tinutuyo sang Dios sa pagtugas sa ila.
Sino nga tawo ang ginasigurado sa Biblia nga makaalagad sa Dios? Sa Isaias 38:18-19. Kay ang Sheol hindi makadayaw sa imo, ang kamatayon hindi makasaulog sa imo, ang mga nagapanaog sa buho hindi makalaom sa imo kamatuoran. Ang buhi, siya ang magadayaw sa imo. Subong sang ginahimo ko karon nga adlaw, ang amay sa mga anak nagapakilala sang imo kamatuoran. Ginapatod sang Biblia nga ang makadayaw ukon makaalagad sa Dios amo ang mga tawo nga nagakabuhi. Ang siling pagani kagina sang Biblia kay ang Sheol hindi makadayaw sa imo, nga ang ginatumod nga Sheol amo ang lulubngan. Nga abala ang buhi, amo ang makaalagad sa Dios kag hindi ang mga patay. Pamatiin ninyong nakasulat diri naman sa Mateo sa 22:32. Ako amo ang Dios ni Abraham, kag ang Dios ni Isaac, kag ang Dios ni Jacob. Ang Dios hindi Dios sang mga patay, kundi sang mga buhi. Ang mga buhi gid lang ang makaalagad sa Dios, bangod ang Dios hindi Dios sang mga patay, kundi sang mga buhi. Bisan sa ginatawag nga sentido komon, hindi gid mahimo sang isa ka tawo nga patay ang makaalagad sa Dios. Gani, samtang nagakabuhi pa ang tawo, nagakadapat gid nga ang gamiton niya ang iya panahon sa pag-alagad sa Ginoong Dios. Hindi dapat maubos ang iya bugos nga kusog kag tinion sa mga butang sa kalibutan lang nga ini, bangod ang pag-alagad sa Dios amo ang panguna nga tinutuyo sa pagtugas sang Dios sa tawo. Amo ina ang kinalabaw sang tawo sa iban pa nga mga gintugas sang Dios. Apang pwede hambalon sang isa ka tawo nga nakatuman na niya ang tinutuyo sang pagtuga sa ila sang Dios, bangod uyat pa nila ang ila kabuhi kag may ginabuhat pa sila nga pag-alagad sa Dios. Mga kaabyanan, sino bala ang nakatuman sa tinutuyo sang Dios sa pagtuga sa tawo? Nagakadapat na bala nga hambalon nga komo nagapatuhoy siya sang pag-alagad sa Dios, gani natuman na niya ang pag-alagad nga ginalauman sang Dios sa tawo? Ina ang aton pagatun-an sa among pagbalik. Mga kaabyanan, maathag nga ginatudlo sang Biblia nga gintugas sang Dios ang tawo agud mag-alagad sa iya. Gani importante gid nga matuman sang tawo ang tinutuyo sang pagkatugas sa iya sang Dios. Apang importante nga maialagad namon ini sa inyo. Natuman na bala sang tanan nga mga tawo ang tinutuyo sang Dios sa pagtugas sa iya? Hindi nakatuman ang tanan nga mga tawo, kag ang kabangdanan mabasa naton dire sa unang Timoteo sa 5:6. Pero ang balo nga babayi nga nagapagusto sa kalibutanon nga pagpangalipay, patay na sa panulok sang Dios bisan buhi pa siya. Mga kaabyanan, sa sitas nga ginbasa naton, ginapamatud-an nga may ara nga tawo nga bisan buhi pa, pero patay na sa panulok sang Dios bangod sa iya mga kasalanan. Dapat madumduman sang aton mga tumalanaw nga ang Dios wala nagalaom nga mag-alagad sa iya ang mga patay, kundi sa mga buhi gid lang. Kun amo, bisan magbuhat pa sang pag-alagad ang tawo, apang kunyara siya sa kahimtangan nga patay sa panulok sang Dios, wala sing kapuslanan ang iya ginabuhat
nga pag-alagad. Ano bala ang kabangdanan kag ang pagkabig sang Dios sa tawo patay bangod sa iya ginhimo nga mga kasalanan bisan nagakabuhi pa siya? Pamatiin ninyo ang nakasulat diri sa Roma sa 6:23. Kay ang bayad sang sala, kamatayon. Bangod sa kasalanan nga ginhimo sang tawo, ang tawo ginhukman sang Dios sang kamatayon. Ano nga kamatayon ang kabug-usan nga kabayaran sang mga kasalanan? Amo naman na nakasulat diri sa Apokalipsis 20:14. Niyan ang kamatayon kag ang Hades ginatagbong sa linaw nga kalayo. Ini amo ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ang ikadua nga kamatayon sa linaw nga kalayo, ang kamatayon nga kabug-usan nga bayad sang mga kasalanan. Gani halin sang ang tawo makasala, hindi niya natuman ang tinutuyo sang Dios sa pagtugas sa iya bangod ang tawo ginhukman sang kamatayon. Madumduman kung tani ini sang aton mga televiewers. Ang Dios wala nagalaom sang pag-alagad sang mga yara sa kinakabig niya nga mga patay, mga kaabyanan, bisan magbuhat pa sang pag-alagad ang tawo, apang patay ang pagkabig sa iya sang Dios bangod sa ginhimo niya nga mga kasalanan, hindi pagabatunon sang Dios ang iya pag-alagad. Gani, dapat makaangkon ang tawo, sing kapuslanan sa panulok sang Dios, kag makapanumbalik sa tinutuyo sang Dios sa pagtugas sa iya sa paagi nga mag-alagad siya sa Dios. Apang, paano bala makahupot ang tawo sing kapuslanan sa panulok sang Dios kag makabalik sa tinutuyo sang Dios nga ang tawo mag-alagad sa iya? Pamatiin ninyong nakasulat diri sa Efeso sa 2:4-5. Apang ang Dios nga manggaranon sa kaluoy gikan sa dakong gugma nga ginhigugma niya sa aton, bisan sang patay kita bangod sang aton mga paglapas, ginbuhi niya kita, kaupod kay Kristo, paagi sa bugay, naluwas kamo. Sa paathag nga ini ni Apostol Pablo, ginsiling niya, nga bisan patay kita, bangod sa aton mga paglapas, ginbuhi niya kita, kaupod kay Kristo. Kun amo, bisan ang kahimtang sang tawo sa atubang sang Dios patay na bangod sa kasalanan, may paglaom pa agod makagwa ang tawo sa sini nga kahimtangan. Kun amo, kinahanglan nga mapatud anay sang tawo nga kaupod siya sa mga ginatumod ni Apostol Pablo nga ginbuhi niya kita kaupod kay Kristo. Mga kaabyanan, dumdumon naton nga ang tawo bisan nagakabuhi apang yara sa kasalanan, ginakabig siya sang Dios nga patay. Gani ang pag-alagad sang tawo wala ginabaton sang Dios bangod sang iya kasalanan. Gani kun sang una wala ginabaton sang Ginoong Dios ang ilang mga pag-alagad, apang sang sila ginbuhi kaupod sang aton Ginoong Hesukristo, mangin nagakadapat na sa Dios ang ila pag-alagad. Hibalon naton, kun amo, makahupot na ang tawo sang katungod nga mag-alagad sang aton Ginoong Dios. Ano bala ang maayo nga kapalaran nga gintigana sa mga tawo nga ginbuhi kaupod sang aton Ginoong Hesukristo? Ang siling ni Apostol Pablo sa ila, paagi sa bugay naluwas kamo. Ang sitas nga ginbasa naton, ginagamit man nga basihan sang mga nagakalain-lain nga grupo sang reliyon. Gani sila man kuno,
may katungod nga mag-alagad sa Dios kag sila man kuno maluwas. Indi bisan sin-o na lang nga nakabasa sang ginsiling sang Biblia nga kaupod sa mga ginatumod ni Apostol Pablo nga ginbuhi kaupod ni Kristo. Sin-o bala ang ginatumod ni Apostol Pablo nga mga tawo nga ginbuhi kaupod ni Kristo kag nakapatod sang kaluwasan? Sila man ang mga ginpakamatarong ukon ginapangindapat na sa pag-alagad kag ina ang aton mababasa diri sa Roma 5:8-9. Apang ang Dios nagapakilala sang iya kaugalingon nga gugma sa aton nga sang mga makasasala pa kita, si Kristo napatay tungod sa aton. Busa, sanglit karon ginpakamatarong kita paagi sa iya dugo. Labi pa nga maluwas kita sa kasingkal sang Dios paagi sa iya. Mga kaabyanan, pakamatarungon lamang ang tawo pinaagi sa dugo sang aton Ginoong Hesukristo. Gani sa pihak nga nakasala kag ginkabig nga patay sa atubang sang Dios, hayag ang dako nga pagpalangga sang Dios sa aton sang ginsugo niya ang iya anak, ang Ginoong Hesukristo, agud matubos ang tawo halin sa kamatayon paagi sa iya dugo. Mahimong isiling sang iban nga ginatuuhan man kuno nila nga kaupod sila sa mga gitubos sang aton Ginoong Hesukristo. Opinyon lang nila ina. Bangod, kun ang pagabasihan naton amo ang kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, ginapatod gid kun sin-o ang matuod nga gintubos sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo. Igaalagad naton ini sa mga tumalanaw sa aton subong. Sin-o bala ang ginapamatud-an sang Biblia nga gintubos sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo? Mga kaabyanan, Biblia ang aton pagabasahon. Hindi halin sa opinyon ukon huna-huna lang sang tawo. Pamatian ninyo dire sa binuhatan sa 20:28. Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon kag ang bug-os nga panong nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap agud pakanon ang iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga kaabyanan, ang ginbakal ukon gintubos sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo suno dire sa Biblia amo ang iglesia ni Kristo. Gani mga hinigugma namon nga mga tumalanaw, maathag sa ginbuhat naton nga pagtuon subong nga ang iglesia ni Kristo ang ginapamatud-an sang Biblia nga gintubos sang dugo sang aton Ginoong Hesukristo. Kag bangod sa gintubos sang dugo ni Kristo ang iglesia ni Kristo, ang ginapakamatarong ukon ginpangindapat na sa pag-alagad kag makasiguro sa pag-agom sang kaluwasan. Kag bangod ang iglesia ni Kristo ang ginapakamatarong na sa pag-alagad sa aton Ginoong Dios, sa sini nga paagi matuman na ang tinutuyo sang Dios sa pagtugas sa tawo nga mag-alagad sa iya. Ini ang kabangdanan, mga hinigugma namon nga mga kaabyanan. Kag hindi kami maguntat nga kumbinsihon nga makaupod namon kamo sa sulod sang matuod nga iglesia ni Kristo. Napakabilidhon sang iglesia ni Kristo agud mangindapat sa atubang sang Dios ang aton mga ginabuhat nga pag-alagad. Ginaimbitahan namon kamo nga hibaluon pa ninyo ang mga pagtulun-an sang iglesia ni Kristo. Kung may ara kamo gusto
nga ipamangkot na hanungod sa amon mga ginatuuhan, pwede kamo makig-angot sa amon mga ministro nga nakadistino sa mga lokal ukon sa mga duog nga malapit sa inyo. Madamo gid nga salamat sa inyo pagtan-aw.